Sa Good Vibes Gatas ang baka nga ginasupply sa mangunguma gikan Canlaon City, ginahimo nga cheese. May report si Romeo Subaldo. Si Ted Matas mismo nagapangamot sa pag-deliver sang gatas sa iya nga mga baka sa Bacolod City. Ang mga galon sang gatas na sulod sa mga styro boxes nga may ice. Kinahanglan nga halungan kay gamiton ini sa paghimo sang cheese. Taga Canlaon City pa si Ted. May 26 siya ka mga baka kag samdiri ginagatasan. Nagasupply siya sang gatas sa mga feeding program sa Canlaon City kag sadtuanay naga-deliver pa siya sang gatas sa Dumaguete City. Ugaling, siya do kalayo sang Dumaguete para sa iya, masobra sa 180 kilometers. Nag-abot sa punto nga drum sang gatas ang gasobra sa iya kay wala na siya sang supplyan. So dati sir, damo ang oversupply ka. Oo. Damo gid. Drum nga gatas. Kasobra lang. Oo. Tanong Kaya ko na, may processing to. Ginaubra lang namon kuan. Labs. ano ginobra? Yung lactic acid. Bacteria ba? Ang ginakulture butang na mo iyan. Oo. Eh libog ng saon. Hindi ka makablokan ng obrahon kay kasi oversupply. Pero sumugod sang nagpatukod sang cheesery si Ramon Oy Sr. para sa Fresh Start, may ginadulo nga na si Ted sang supply sang gatas. Ining iya gin-deliver, masobra sa 200 ka litro sang cow's milk nga gamiton sa paghimo sang cheese. Dako ini nga bulig kay Ted, kay kung ikumpara sa Dumaguete City, mga masobra lang sa 80 kilometers ang iya igabiyahe para mag-deliver sang gatas. Diri na siya nagadulong sang cow's milk. Mas easier pag na mo deliver dali. Oo. Kag-add-on man siya sa kuan, iba na transaksyon naman ni sir sa compost para maisa lang yung kakuan ba. Hindi na mag-libot-libot ba. Si Uy, nagaplano nga i-expand ang cheesery nila. Kadamo na sang pastry shop, hotel, chefs kag resorts nga naga-order sang ilang nga cheese kag may orders na sa Gwa sang Negros. Kaya na subong is around 500. Away. Liters So away. paano mo siya madugangan mo? Ano yung dugang mo mga equipment? Pwede ka kadugang equipment para nga madugangan mo yung Pwede sa mga molds, carton molder, pinadanta mga dagkok ng mga pan, Rizon chiller. at mga burner. Pinadanta i-set up with. Sige. Okay. So pwede ka ka-expand ng isa ka rin. Okay. So may chiller ka kita sa kuha kung tayo. Okay no. Pwede na siya. Pwede na mas mamay pag na sir. Si Ted, preparado para diri. Kung magsaka ang demand, may mga magagmay pa siya nga baka nga pwede amat-amaton himuon pang milking. In case ko na magdako ang iyang demand before cheese, makasarangan pag isang dugang nga baka. Paningkamutan na. Pero meron ka nagagmay nga baka ngayon nag-raise naman. Talaga sa visit din yung mabutang mo diri sa kukulo. Mas mayo ko may ari sir. Sa iba maglantaw. Sa kada adlaw, masobra na sa isa kagatos ka litro sang gatas ang maproduce ang iya nga mga baka. Kulang pa sa demand para sa iya, gani pati ang mga iban nga mga manugbaka sa Canlaon City nagapadala na sang ilaman ng mga gatas sa nagadako nga demand diri sa Bacolod City. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.